sang Mahal nga Birhen Maria ginpasundayag sa Grand Marian Caravan sang Immaculate Conception Tanza Parish. Kapin 70 ka mga imay sang Mahal nga Birhen Maria ang ginpasundayag sa ginhiwat nga 4th Grand Marian Caravan sa parokya sang Immaculada Concepcion sa Tanza sa distrito sang Iloilo City proper. Iniangot sa paghiwat sang Solemnity of the Immaculate Conception o kon Piesta Solemne sang Mahal nga Birhen Maria ang Immaculada Concepcion. This is the fourth time no ginhimo na naton kag madamo nga mga images ang mga mga owners amo nag-join kag nag-participate before tisang wala pang pandemic, so nagaposasyon kita palibot sa parish, but now tiginiwat natin ka caravan tungod kay wala pa kita gina-allow sa sini nga prosesyon. Ang caravan ang naglibot sa city proper padulong sa distrito sang Molo kag pabalik sa parokya sang Tanza. More or less mga 70 no ka images no kag nga nag-represent no sa Mahal nga Birhen Maria. Iba nagadulubli man, but we allow them no, to join kag mga mga scene nga nagadepict no sa Mahal nga Birhen Maria, just like nativity no kag Mary at the foot of the cross. So amo na nga nagdamo sila. Dugang man ni Father Colada ngang pagpatigayon sing siningasay sa aktibidad, nagapakita lamang sang himpit nga debosyon para sa Mahal nga Birhen Maria. So nagapakita lang ini sang aton nga debosyon no, mainit nga debosyon kag papalangga sa Mahal nga Birhen Maria, no, sa Mahal nga Birhen Maria. And then of course more on siguro butang man naton is para nga mangin mabless man ang aton nga city. Then dugang pagid sini makapamalandong man kita no sang kabuhi sa Mahal nga Birhen Maria kag ang iyang role no sa aton kabuhi kag sa aton man nga salvation. Makadalaman sa mga tawo nga bisan sa pihak sini nga pandemic no ma-celebrate pa sila po natin ang piyesta kag ang real meaning niya, which is ang prayer no kag siguro ang invitation for change, for conversion, for going back no to God. Ini nagapakita man nga dako ang nangin papel ni Maria sa kaluwasan sang tanan sa makalalit nga epekto sang sala. Gani mensahe ni Father Colada sa tanan nga mga tumuluo nga palambuo ng debosyon para sa Mahal nga Birhen Maria nga iloy ni Jesucristo. Divine Sing para sa Level Up Patrol. Mga pamatanon sa syudad sang Iloilo ang aktibo nga nagpakigbahin sa urban farming training nga ginpatigayon sa Takas Nursery Haro. Nangin madinalagon ang 3 ka adlaw nga training nga ginpatigayon sang Iloilo City Agriculturist Office para sa mga pamatanon sa syudad sang Iloilo. Ang manami diri kay libre na kag makabulig pa para sa mga pamatanon nga madugangan ng ila ihibalo tuwi sa urban farming. Ang 3 ka adlaw nga seminar ang gintiguluhan utanon sa ugsaran para sa kauswagan. Prioridad nga mabuligan sang sini nga programa ang youth sector, agud sila man ang maka-adapt kag makapananom sang ulutanon sa ila mismo tag sa kapanimalay. Ginpahayag ni Inigo Garinggalaw, head sang Iloilo City Agriculturist Office, nga ang ini nga programa ang na-maintain agud makaangkon sang sustainable nga food source kag maka-harvest ang bastante nga supply sang ulutanon sa syudad para sa mga Ilonggo. May mga disaster na budlayan ang syudad iya magpangita sa iya pagkaon. So hindi man naton matotally na siya nga erase gid nga mga independent kita, pero mapagamay naton ang porsyento. Likewise ang aton nga gin-set up sang Iloilo City Agriculturist Office nga Federation of Iloilo City Federation of Farmers, composed of 5 associations na sang una. Naga-enhance man sang ila tamnanay, kag nag-enhance kag na-showcase man sang ila mga utan kag mga fruits. Suportado ni Mayor Jerry Treñas ang ini nga programa. Samtang, ang pondo ang gikan sa talatapan sang City Disaster Risk Reduction Management Office o kon CDRRMO. Nagumpisang ini nga seminar sang Disyembre 7, 9 kag magkatakop sa buwas nga adlaw, Disyembre 10. Magluwas sa container gardening training para sa mga pamatanon, lakip man sa mga programa among disaster-prone coastal seminar nga ginpatigayon sa Iloilo Riverside kag mga kabarangayan. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.